Nadakpan ang duha ka mga sospek sa bypass operation na ginpatigayon sa Kabankalan City Police Station. Ginkilala may ni Kanday Richie Bandula, 24 anyos ang Bincuil, Kabankalan City, Negros, Occidental. Kag Rufi Perez, 27 anyos ang Tangob, Bacolod City. Nakuha ng duha sang napulo kapakite sang gilapatan Shabu. Ngay nabanta nagabalor sang 35,000 pesos kag mark money nga gingamit sa pabakal sa iya sang droga. Ginsilbihan sa search warrant sa Invensor Nervar sang Bulwang, Numancia, Aklan. Ginreport ini sa otoridad sang iya kasilingan nga masami nagapinalupok ang nagapangtaya sang iya armas lutang sa barangay. Nakonpiska sang otoridad sa iya puluyan ang kalibre 38 nga armas kag 11 ka mga bala. Ginako ni Nervar nga wala sang lisensya ang pusil kay ginhatag lang ini sang iya lolo. Preso sa karon sa lock-up cell sa Numancia PNP ang suspect. Isa ka residente sa Hordan sa probinsya sang Guimaras ang nag-turnover sa iya ginahuptan nga armas lutang nga wala sa nagakaigo nga lisensya. Gilayon na proseso sang Hordan Municipal Police Station. Ini kabahin sa padayon nga kampanya nga uplan tukang kontra ginadilian nga pusil. Kabahin sa pagsaulog sang Teachers Day subong adlaw na isipan sang chairman kag kaupod sinis sa Solid Waste Management Committee sang Tigbawa National High School nga maghimo sa ulunan nga human sa mga recyclable materials. Kay naging sorpresa sa mga estudyante ang ilang maestro kag maestra paagi sa paghatag sang sining nga mga ulunan. Magluwas nga naghatag sila sang kalipay sa adlaw sa mga manunudlo, nakabulig pa nga amligan ang aton palibot.